Sa number 6, sa Baguio City, lalaki nga kalaslon nangawat sang idik. Iloy sang iya nga palangasawon, hindi naluyag pa nga dayunon ang kasal. Sang Lunes, nag-report sa Baguio PNP ang isa ka complainant matapos ginkawat ang iya 28 Diaz nga idik gikan sa iya balay sa Barangay Maaw sa Baguio City. Ginusisa sang PNP bangod may nakakita sa suspect nga si John Namar nga nagsulod sang idik sa sako. Ilagin subay kag natukiban nga ang idik ang yara sa balay sang iya sininobya sa Barangay Tangub sa Bacolod. Dito na recover ang idik. Suno sa Baguio PNP, itigana kuno tani isang suspect ang idik sa natalana nila sini nga kasal sang iya nobya sa Enero. Apang bangod sa kinawatan, wala na namian ang iloy sang iya nga nobya. Iya istoryahon ng iya anak kun balaluyag pa sini pakaslan ang nobyo nga nangawat sang idik. Kaso nga theft ang ipasaka naman batok kay Namar.